Pagdeklarar sa masobra 3,700 nga hektaryang mineral reservation sa apat ka munisipalidad sa Antique, ginapalambalabagan bangod sang kahangawa nga mangindalan ini sa large-scale mining. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Hugot nga ginapamatukan sang pila ka civil society groups, simbahan kag local government unit ang pagdeklarar sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau nga isa ka mineral reserve ang masobra 3,700 ka hektarya nga lupa sa Antique. Base sa proposal sunod sa alyansa, sakop sini ang 63 ka mga barangay sa munisipalidad sang San Remigio, Patnongon, Valderrama kag Sibalom. Ginakabalakan sang grupo nga kung matigayon ang deklarasyon, magapahanugot ini sang large-scale mining nga magahali sa supply sang tubig kag agrikultura. Nakabalakan man ang paglala sang epekto sang kalamidad, kaangay sang landslides kag flash floods. It will directly affect ang lives kapag sa katauhan, ang ilang pangabuyan, pinaging kay talamnan sila, no? More on farming. So, siyempre, ang mga katauhan dali sa mga kabaranggayan nga involved na concern, siyempre, palilinon sila, no? Dahil i-operate na nila. So, muna isa ay ang mga displacement. Sang Pebrero 11, nagtipon-tipon ang alyansa sa paglunsar sang kausa. Sa sulat nga ginpadala sang alyansa sa MGB6 kay DENR Secretary Maria Antonia Loizaga, ila ginpabutyag nga nagpasar sang resolusyon ang Sangguniang Bayan sang San Remigio sa pagpamatok sa proposal. Gina-question man sang alyansa ang public hearing sang ahensya sa San Remigio Antique sang Nobyembre 26, 2024 kung sarin wala na imbitar ang pila ka residente nga maapektuhan. Panindugan sang gobernador sang Antique, wala ini sang problema sa deklarasyon apang nagapamatok gini sa posible mining activities. I'm happy that they know that we have Antique is very rich. Manggaranon sa manggad ang Antiqueño. Pero i-declare nila para imuon nila nga open season para sa mga rapkol nga mga industriya nga magmina. Ay no kita na rea. Wala na nagpa-interview ang personnel sang MGB6 ang ginkaduan sang news team bangod may mando sa central office nga hindi magsabat sa issue. Ang proposal ang sakaron gina-evaluate sang central office kung sariin na konsiderar gid ang oposisyon. Ang presidente ang ulihi magaperma sang proposal kung dayunon. Santo sa website sang MGB6, ginadeklara nga mineral reservation ang isa ka lugar sa pagpreserbar sang strategic raw materials nga kinahanglan sa national development kag nagakaangay nga paggamit sang mineral resources. Katuyuan man sini nga makadugang sa income sang gobyerno. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.